Ang Diyos gugma. Siya man ang Diyos nga naghatag kahilwayan sa iya mga gintuga. Apang kung kaisa kita nga makatawhan nagaabosar sang gugma sang Diyos kag sa kahilwayan nga iya ginahatag sa aton. Apang salamat nga sa gihapon siya nagabaton sa aton basta lang nga magbalik kita upod sa iya. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagining nadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration with Agora International Ministry diri sa School of Theology diri gihapon sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host. Kag sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan and very excited kayari ang atong mga batikan nga mga manunudlo, mga professors naton sa School of Theology upod nakon. Ang ako nunay pakilala sa inyo si Pastor Dr. J.C.J. Aragon Jr., siya ang aton nga dean sa School of Theology. Diri man siya nag-graduate sa CPAC, kag ari mga kauturan, siya makigupod sa aton, Doc. Pastor JC, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Doc Tomado, kag mayong adlaw man sa tanan naton nga padayon nga nagasubaybay sinigid naton nga programa sa pagtuon subong. Yes, thank you, Gid, Pastor JC, Doc JC Aragon. Bisan sa imo ka busy, still you have given time to be with us. Ang ikadwa na ko nga pakilala sa inyo, siya ang former nga dean naton sa School of Theology, diri sa CPAC. But because of the need sa pagtudlo sang Old Testament studies and related subjects, siya subong naga full-time magatudlo mga kauturan on this related subject, especially na sa biblical languages, Hebrew, kag Aramaic, kag ang mga old related, Testament-related subjects. Si Dr. Pastor Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag madamong salamat sa liwat nga giimbitaran mo kami ako sa sining programa, kag ako man nga ginatamyaw ang aton mga viewers. Thank you for viewing our program. May the Lord will bless us. Yes, salamat gid sa aton duha ka mga doctors, mga kauturan nga mag-siding sa aton nga leksyon. Ari na kita sa leksyon 1 sang 4th quarter, ikapat nga trimestry, ang bilog nga trimestry, ang aton tunan present truth in Deuteronomy. Kag sa siningas nga unang simana, number 1 nga leksyon, preamble to Deuteronomy. Kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton. Apang sa hindi pa kita magpangamuyo ka magbasa sa aton sadsaran nga teksto, ako na naipasalamatan sa masunsun ining aton mga sponsors nga kung wala sa ila, we might not be present right now. Ang mga karo nga mag-asawa, Susan and Jet, magulutod nga mga Pihideros, Sheila, Jenna, and Alex. Ang mga mag-ulutod nga Marlene, Jonathan, and Annie Letrino. Ang mag-asawa Juhan and Susana, Juhan and Myla Susana. Mr. and Mrs. Alvin Estrada, Mr. and Mrs. Arnel Almonte. Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr., Pastor and Dr. Refendor, kag Mark and Merel Mendoza.
kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Kung wala pa kamo ka-subscribe sa aton nga YouTube, inyo lang i-type ang CPAC Lesson Review, mga kauturan, and then you will be there. I-subscribe kag every week inyo na ma-open, mag-abot sa inyo. Sa hindi pa magbasa si Pastor Aragon sa aton sinsara nga teksto, aton na iduko ang aton mga ulo. Sa sinigin nga tiyon, nagapalapit kami sa imo Ginoo. Kabay pa nga ikaw magadihon sa ngamon mga panghunahuna kag tagipusoon. Samtang kami kutkot sang mga bulawan sa sining leksyon sa sining nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ang aton nga sadsara nga teksto makita sa naunang 1:4 versikulo 8. Yes, Pastor. Akon pagabasahon ang aton nga sadsara nga teksto nga nagasiling, ang wala nagahigugma, wala makakilala sa Dios, kay ang Dios gugma. Amen. Kasimple mga kauturan, and that's correct. Diyos ang gugma. Amo niyang aton nga tunan nga madalom-dalom sa sining simana. Lesson 1, Preamble to Deuteronomy. Pastor o mga doctors, Doc Vic and Doc Jess, ang Deuteronomy, ikalimang nga libro ni Moses. Kag amo ni siya ang iyang farewell address o kon valedictory address sa mga katawhan nga magsulod na sa dutang saad. After sang 40 years nga ila panglakatan sa bukid sang Sinai, in the wilderness of Sinai. Si Moses sa hindi nga panahon gulang na. Nakita na niya ang iyang katapusan nga mga inadlaw. Ginsulat niya ni ang Deuteronomy for the purpose nga matagaan sang instruction, ma-refresh ang mga generation, bago nga henerasyon nga magasulod na sa dutang sa Dokbek. Ano ang center gid sang mensahe ni Moses nga ginsulat gid sa Deuteronomy? Kung atong tanong Doc, ang mensahe ni Moses, may madamo ini siya nga tema. Yes. Madamong may ara dira gugma, ara man dira ang kasuguan, yara man dira ang covenant, ara man ang mga saad sang Ginoo, ara man ang promisa sang Ginoo para sa ila kag ang ginhambal ko na ang kasuguan. Apa kung atong tanawon na sentro ini bala sa suno sa ginhambal mo Doc, nga amoy ni ini ang last nga mensahe ni Moses para sa mga katawhan. Kung aton tanawon, yara na sila sa ang sitwasyon bala Doc, ara na sila sa kuan, ara na sila sa ginatawag nga sa piyak na sila sa bukid iso, mob na sila facing Jericho. They are about to possess the land. Kung aton tanawon nga sa ginhambal mo kay na may ara sa bag-ong mga henerasyon subong nga nagabulig, nagaupod na kay Moses. So ara sila sa ginatawag nga transition period. Transition sila mo. So, ano ang himuon sining bag-o nga henerasyon? Wala sila naka-experience kung ano ang kainaan, kung anong yara dito. So, gikinhanglan gid sang council sa ila. Pag amo ng council ni Moses, tagaan sa instruction. Kaya kung wala sila sa instruction, sigurado ko gid nga mapakyas gid ni ini sila sa pag may mission sila sa pag possess ang land. Doc Jess, introduction ni Moses para sa mga bagong henerasyon ng mga sulod. And then, he mentioned about pre-moral legend. And then, he mentioned about God is love. Ano gid ang buot silingon ni Moses? Why he introduced first that God is love? Kalalo pang doon, Pastor, no? Kay sa sini nga panahon, sa ginmensionar naton nga last farewell na ni Moses. Kung aton gani tan-awon gid ang libro sang Deuteronomy, ang original nga pulungon sang Deuteronomy buot silingon ikaduha nga kasuguan. Do kaangay bala nga ginsugid liwat ni Moses ang kasuguan sang Ginoo sa mga katawhan. Kag nagasaysay ini siya sang dako nga pagpakigrelasyon sang katawhan sang Dios subong
pinili niya nga mga katawhan kag sa iya. Now, may ara sila ginatawag nga atong ginmensionan ni Pastor Montaño kay na covenant ining pagpakigsaad. So daw isa ni siya kadako nga band sa ila, no? Pagpakigsaad sa tong asang Dios kag sa tao. Kag ini ginapathag sang Ginoo sa ila nga ang pagpakigsaad nagaunod siya sang gugma sang Ginoo sa ila nga ang pagpakigsaad hindi lang one way. Yep. No? Ang gugma sang Ginoo ginpakita sang Ginoo sa ila, responsibilidad nila ang pagpakita man in response sang ilang gugma sa Ginoo. Amen. Amo ni nga ang isa sa mga tema man sa libro sang Deuteronomy, amo ang gugma sang Ginoo sa iyang katawhan. Yes. Kag expected gugma sa mga katawhan man Magbalik. sang Ginoo balik sa Ginoo. Yes. Oo. Kanami, Pastor, thank you very much. Very excellent point. Ang isa, you mentioned about nga ang Deuteronomy, amo ang second commandment. Okay. O kung second ginhatag dito sa Sinai. Okay. So, nga ang ginhatag ni Moses liwat, dire sa bagong henerasyon, kay ti atong mga katawhan dito sa Sinai, nagkalamatay na to sila along the way. So, ang masulod sa bagong sa Sinai, mga natawo along the way. So, most likely, kalabanan sila, wala nakabati dito. Sang paghambal sang Ginoo, sang Ten Commandments. Si Moses, amo na nga second commandment, or second portion, or second law. O ikaduha nga kasuguan about the Ten Commandments needed gid so that this new generation will know. Yes, Doc, ang punto pagidiri nga ang una gid sa ni Moses ang pag-introduce kay ti ang aton leksyon preamble to Deuteronomy. Sa aton pasiuna o pamuno sa libro. And then ang una gini nga ginpamuno about who is God and God is love. Yes. Ang tema sang gugma. Tema, Sakto gini Pastor kay he's about to present the law, Yeah. command sang Ginoo. So nagakinahanglang gid sang background sina. Yeah. Ang background, Kanami sa context word sina, mga background, yeah. Go ahead, ang context sina dapat ang gugma sa Ginoo kay amo ni ang source ngo. Amo ni ang rason kung nga aman nga kinahanglan mahatag ka sang command sa ila. Yeah. Kung atong basahon ang Exodus 20, before sa Exodus 20, yara dira man ang preamble, ang Exodus 19. Nga sa diin, ginpakita man dira sang ni Moses, ang gugma sang Ginoo, how God carried them in the eagle's wing. So gugma na siya mo. Amo man ni sa kuan, amo man ni sa Deuteronomy, makitaan man naton, kung basahon naton ang Deuteronomy kapitulo 1, versikulo 30-31, naghahambal man dira Pastor kung paano ang Ginoo, how God fights Yes. for them, Yeah. how the Lord leads them. Ang Yes. ginhambal pa gani diri, ginhambal the Lord God goes before you. He will fight for you, and in the wilderness He shows you, He carried you. So gugma gid ini Pastor. Gugma asang Ginoo ipakita sila kay amo ni ang gugma, amo ni ang motivating factor siguro sa akon lang para siningang mga katawhan masunod sa sugo sang Ginoo. Yes. Kag daw ina nga tema daw ara sa kanta nga Footprints in the Sun. Nga at the time they cannot do much anymore. Ginakwat sila sang Ginoo. And that's it. Rescue ang akong dinamian, Pastor Jess, kag Pastor Vic. Ang word nga rescue. Kaya ang rescue, hindi na matkabig ni mo nga rescue kung makakaya pa nimo. Pero ba makalangoy pa ka? Di kung makaya pa nimo, hindi na rescue, bulig na. Pero kung hindi ka na nimo makaya, i-rescuehon ka na. And that's it. Para sa makina, hindi na kaandar, di i-rescuehon. Pero kung makaandar, hindi na i-rescue. Amo ning natabo, nga Moses emphasized to them, nga your parents, during the time, nga ginpagwa ko sila sa ito, I put them on eagle's wing. Kaya hindi na pwede nila mahimo. And that is how God loves them. Yes, Doc. Kagisiman, Pastor, aton diri matulupang dan sa libro sang Deuteronomeo, nagapakita kung ano katutom sang Ginoo mas kinapalta ang mga katawhan niya. Okay. Yeah, Amo bala na nga mas kina-fail naton ang Ginoo, pero ang Ginoo ya faithful gyapon sa aton. No, faithful gyapon sa aton. Yes. So ini nga tema ginasaysay ni Moses sa mga katawhan
Kag siguro sa ato na presente nga panahon subong, isa man ini kadakong encouragement, no? Nga maskin ano kita kung kay isa ma-fail kita, mapalya nato ng Ginoo, apang ang Ginoo mapinulubon gid kag willing gid ang Ginoo mag-rescue sa aton Amen. sa panahon nga aton kinanglan ang bulig. Yeah, and that's what Moses emphasized to this generation. Another thing that Moses emphasized to the new generation who is about to enter the promised land is the fall of man. Na, tisilin ni Moses in a perfect environment, yet may Lucifer nga nagwa. Pastor Vic? Isa man ang katima gin-presentar mo sa Deuteronomy ining human fail test, fail test bala ang kapalyahan nato. So sa pag-reviews nga sang Ginoo sa history nila, there is God in history, no? Gipakita diri ni Moses kung ano ang gugma sang Ginoo kag kung ano man sila mag-responder sa gugma sang Ginoo kag iyara dira ang ilang mga problema. Apang ang Ginoo faithful siya, loyal mangyapon siya sa ila. So makita naton ang contrast between God and the Israelites. Ang Ginoo faithful sa iyang covenant promise, apang ang mga katawhan permi lang nga mapakyas. When it comes to fall in a perfect environment, kung matingala kita nga aman man na failure man ini siya nga perfecto man na environment. Let us remember that in this perfect environment gintagaan sang Ginoo sila sang ginatawag nga freedom. Kag ini nga freedom gingamit nila ini sa sala nga pagpili. Ang choice ang tao amo ni ang pahulog sa ila. So hindi garantiya ang perfectong environment para sa isa ka tawo nga gintugas nga may freedom pa sa. Yes, mga kauturan, ang Ginoo gugma. Di ko ng Ginoo hindi maghatag sang freedom, hindi na nagugma. Galing kay ang tao giabuso. Pero si Moses, Pastor Jess and Pastor Vic, si Moses nag-emphasize sa mga katawhan nga despite nga perfecto nami ang aton sitwasyon, there is possibility gid nga kung sa Cebuano pa mapakyas kita, mahulog kita. But never it's the same. Si Lucifer even gintagaan tsansa, kita gintagaan tsansa, the same thing. Hindi kita mag-worry if ever mahulog kita because the same God will rescue us. Amen. Yes, Pastor Jess. Naka-mention si Pastor Montaño kay sa original naton nga state, no, sang pagka malinapason adan kag niiba, no, sa ila didto nga bahin Pastor do matawag naton bala nga daw inosente gamay iya nga disobedience kay na-deceive sila na-deceive sila. In fact sakay Adan, si Adan niya by choice gito. Si Ibaya do inosente tuod nga. So ang sa part iya ni sa mga Israelinhon matawag naton nga guilty disobedience kay ilag ito ya ginpili nga nakabalo na sila nga amo ni but they still choose to disobey. Apang aton makitaan dire ang katutom sang Ginoo sa pagbag-o sang iyang pagpakigsaad, no? Ang renewal sang covenant sa Ginoo isa kadako encouragement sa aton nga maskin anuman sa aton kamakasasala, anuman ang aton nga nahimo nga nakasala kita, nagmalinapason kita sa kasuguan sa Ginoo, kun aton i-renew ang aton pagpakigsaad, ang Ginoo ya wala nagabaylo, no? God is still faithful sa iyang covenant pagpakigsaad sa aton kag ining covenant nga iyang ginbag-o sa daan nga testamento dito sa ilang kapanahunan amo gihapon ang pagpakigsaad nga iyang gina-offer sa aton. Yes, mga kauturan. Si Moses nag-introduce, Pastor Vic, Pastor Jess, sang first part. Okay? Ang first part is about God, love, God is love, and then the fall of man, kag-ara ang rescue. Now, si Moses naman, nagsusugod naman sang second part, nga portion sang iyang valedictory speech, o kung sang Deuteronomy, amo ang
pagtawag kay Abraham, pagpili sa isa ka nasyon, kagang covenant nga iya ginpakigsaad sa iyang mga katawan. So he reminded the new generation that indeed God called Abraham and then to make them a nation of priests and then a covenant. Yes, Pastor Vic. Anong imo diri dugang pagin nga patag? Amo naman ang tema man nga Yes, another present sa theme, another oh. theme again Or another chapter, sa yes. book of Deuteronomy Deuteronomy. about mission calling kay Abraham, about sa covenant kag makita nato ni sa preamble. Yeah. Sa preamble sang Deuteronomy, especially sa verse 10 nung gihambal bala sang Ginoo sa the descendants as stars of heaven. So kung aton tanawon, covenant promise na stars of Yeah. heaven, Oh. natuman ang nadamo Yeah. na sila. So sa verse 7 naghambal man siya ining promise of the land, ang boundaries ang land. Kung tanaw naton na siya sa Genesis 15:18, kita naton nga ang boundaries ang land, promisa man sang Ginoo. This is a promise of God made to Abraham kasi Abraham may ara man sang mission. Kag naghambal man siya about in chapter 1 verse 35 nga may ara ang may oath ang Ginoo, may pakigsaad ang Ginoo Yeah. sa ilang mga sa ilang father, sa ilang mga Yes. Kaluluhan. kaluluhan. So amo ni nga mga butang makita nato nga ang konsepto balasang konsepto sang covenant and mission yara makita nato Yeah. sa book of Deuteronomy basta. Yes. Kag amo ni gin-emphasize man nimo sa iyang libro. Indeed, Pastor Vic and Pastor Jess, mga professor kay kamo. Kay kanami sang imo nga gin-mentionan Pastor Vic, Doc Vic, nga another theme. Ang una nga thema amo to ang God is love in heaven and then the full of man. Another theme nga gin-introduce ni Moses sa new generation is the call, the covenant, the call of a nation through Abraham. Yes, Pastor Jess. Isa man guro pastor no, kag ginapanghuna-huna ni Moses nga ang gindala niya ini nga tema man sa mga katawhan sa sinang panahon sa mga new generation. Bangod sang element sang pagtuo kag dependent sa sini nga covenant sa kay Abraham pagpanawag. Kay pagtawag niya sa kay Abraham, it's a faith uncertain ang iyang palaabuton mo. Kag ang iya lang gid kasiguruhan amo ang iyang pagdepende sa giya sang Ginoo. The same thing sa mga Israelinhon. Uncertain ang ilang pagtabok dito, Yes. ano ang matabo sa ila, kadalagko sang Mga mga kontra. pangontra. Apang si Moses nagapahanumdum sa ila nga kun ang Ginoo nagtawag, ang Ginoo nagarequire sang pagtuo kag dependent sa iya. Amen. Kanami Nga ang pinaagi sini, wala sila sing dapat kakulbaan na. Yeah. Oo. Kay basta ang Ginoo in charge, kinanglan na naton pagtuo kag pagsalig lang gid sa Ginoo dependence. Ano man kadalagko sa mga challenges nga aton atubangon, ano man kadalagko sa mga gumuntang dira kag sa subong nga panahon ang COVID kung kisa kulbaan kita ano na lang ang matabo sini sa economy sang atong nasyon sa aton palaabuton basi kon mag Why apang sa gihapon ang atong leksyon nga pahanomdom sa aton nga we have to deal sa sinang nga sitwasyon sa pagtuo that God is still in control. Yes. Kag kinanglan kita magdepende lang gid sa Ginoo and everything would be fine. Yes, and that's correct, Pastor, because sa panahon nga si Abraham gintawag, nagsiling ang Hebrewanon by faith. Si Abraham nagtuman, nagsunod sa Ginoo, obeyed God. Amo man na ang ginhatag ni Moses sa mga bagong tubo nga magasulod sa Kanaan. Nga remember, we are being called. You are the generation of Abraham nga amo tong hambal mo nga daw mga kabitunan sa kalangitan. And Moses was trying to emphasize that indeed you have a mission. We are peculiar people. Yeah. That's why we have to go on. And God had covenanted with us. Nagpakigsaad sa aton. And God will not fail. Hindi gidya ginampa-emphasize mo hindi gidya ma-failure, mapakyas kung sa Cebuano pa. Hindi gid mapulak ang pakigsaad sang Ginoo sa iyang katawan. That's why he was given the assurance na
mag-graduate na kamo diri, masulod na kamo sa college. So, amo ni dapat ang aton nga buhaton. Yes, you have still something. Kung ang gutong punto mo nga ginhawa pa sa you are a peculiar people, special people sila mo. Oo. Special people sila. So kung special people sila, may ara sila sang distinctiveness. Distinct sila like lain gid kay Pinasay gid dyan. Pinasahi, oo. tungod kay hindi tungod kay ara na sa ila, hindi kay makasasala gid man ng mga tao no kita mga katawa. Kundi may ara sang grasya nga ginhatag sa ila. Kag may ara sila misyon, yara sa ila ginpa ipahibalo ang kamatuoran para ini nga kamatuoran mapalapnag pa sa mga tao nga way. So distinct gid sila. Apang they are about, remember, ini mga bagong generation, they are about to possess the land. Yes. Mga giants to lead to dako gid ang Dako ila tulubangon. to challenge dako gid. Manog simba sa mga Diyos damo gid nato so anho nang himuon nila. Humble sila sa Ginoo, remember the covenant promise. Remember. Yes. Remember ang counsel. Remember ang instruction. Kay kung hindi niyo i-remember ni ining pagka-distinctive niyo, madula kay mag-compromise gid ka mo. Yes. Mana sa aton. Kanami kay Moses no. Karon ko lang pastor na appreciate ang libro sang Deuteronomy. Nga amo gali na ang instruction ni Moses sa makatawan. Another point pastor, si balik sa kay Joseph pala. Nga si Joseph nagbindo na lagon. Nga bisan slave siya, yet na magdinalagon siya sa kay Potiphar sa mga trabaho dira sa sulod sang asawa, sang kay Potiphar sa asawa ni Potiphar. Kay nabalaan ni Joseph nga siya ya anak sang Dios. Nga may Dios siya. So hindi niya igambol ang iyang being a child of God sa kalibutanon nga mga enticement. Tiyan mo niya ang punto man ni Moses. Sa kamo katawan kamo sang Ginoo. Hindi kamo iya magupod to sa ila. Hindi kamo mangin pareho sang mga tao dira sa lugar nga inyo puipossess. Tika namin isina. Kita ya pastor mga Adventista kita. We are not just like anybody. That's why we have to live a distinct life, a godly life. Nga hindi na kita ya magsunod sa iban. Yes. Ang nakanami pag-isin ni pastor no sa pagpili sang Ginoo kay ginpili sila sang Ginoo hindi kay mga butanan sila. Oo. Sa bagay kadamo sang batinggilan didto sa ila kag damo sang mga apang walay sa payan sinigin pili sila sang Ginoo hindi kay matarong sila hindi kay matutong sila kundi ginpili sila sang Ginoo bangod ang Dios gugma kag ang Dios grasya. No? Kag may ara ang Ginoo nga plano sa ilang kinabuhi kag pinaagi sini ang Dios handom nga ini nga misyon ilang ma-accomplish despite sang ilang mga kakulangan kag sang ilang nga mga katiga sa ulo sa tubang sa Ginoo. Mga kauturan kadamo pagitan isang amon nga i-share sa inyo. Pakigambit sa inyo galing wala nakita panahon. Ari naman sa atong Thursday, nakita ko Pastor Vic, Pastor Jess, another theme. Okay, another theme about apostasy and punishment. Pastor Jess, why apostasy and punishment? Because God is love, and then why punish? Luyag na kung basahon diri pastor no sa sinulatan sa Hebrews chapter 12 verse 20 ang isa kadako nga elemento sang pag punish no pagsilot kag ang gugma. Yep. Diri siya Hebrews chapter 12 verse 11 nagasiling diri siya. Ang tanan nga pagdisiplina sa malipot nga tion dumasakit sa baylo nga makalipay. Sa ulihi nagapatubas ini sing madaiton nga bunga sang pagkamatarong sa mga nahanas sini. So kung aton tan-awon do ka negative sang punishment, apang kung aton pagatanawon isa ini siya ka aspeto nga ginahimo sang Ginoo sa mga katawhan agud matadol sila kag mangin pagpakamaayo sa palaboton. So amo man ining aton nga talupang dun nga ang pagdisiplina sa Ginoo sila is out of love. Yes. No? Hindi kay ginisiplina sila kay ginasikway sila kundi ginadisiplina agud sa pagpatalupangod sa ila nga ginahigugma sila sa Ginoo. Amen. Kanami mga kauturan. And that's what Moses preached or addressed to them sa iyang farewell speech o kung valedictory speech ni Moses sa mga new generation.
nga ang Ginoo gugma pero maabot kid ang panahon nga pinahan ka mo. Sa aton pag ginapaandaman sila. Yes, Pastor B. Atong hunaon nga gina-review ni Moses ang pagwali niya sini, gina-review niyang history. Yeah. No, kag sa pag-review sang history, giupod niya man tong tanaw ba lang tatay. We are about to possess the land, pero tanaw ang tatay. They are about to possess the land man gyapon pero natabo sa ila. Why sila nagsalig? They did not trust me. So ato balik to sila liwat, libot-libot to sila sa bukid to sa kuan, sa bukid sa Horeb. Kita mo kung amo man ang himuon nyo, although I commanded you to go and possess the land. Sigurado gid nga may ara man kamo sang consequence. Gali may blessing kag may curses man dito sa covenant. Dira nga giupod niya mo. So a reminder for them. Hindi nagapahibalo nga tungod nga kamo new peculiar people ginpili kamo through Abraham. Wala nagkakaulugan nga hindi kamo anuton. Hindi kamo pinahan. Para man sa aton mga kabataan. Palangga naton atong kabataan. But there are times that we have to discipline them as well. When nagkikita panahon, Pastor Jess, I will ask your last message. Ang mensahe sang libro sang Deuteronomy, Pastor, isa kadako nga talalupang doon man sa aton mga kauturan subong nga panahon nga hindi lang importante ang pagpamati isang pulong. Hindi lang importante nga makapamati kita, labaw kag importante sa tanan amo ang pagsunod sa mga pulong kaginhatag sa aton nga dapat naton pagasundo. Amen. Pastor Beck, last word. Sa sini nga kinabuhi may damo sa mga transitions nga ginatubang naton, transitions from single to married, transitions of life halin. Labi na sa aton nga sa amon nga retire na transition. So kinahanglan maandam may ara sa instruction, may ara sang counsel. Amo man na kung tanawon ta espirituhanon, may transition, may about to possess the promised land. May transition nagakinahanglan gid kita sang instruction. It's good nga may ara kita sang Book of Deuteronomy. You know what happened sang nabasa ni King Josiah ang ini nga libro. There was a great revival. And we are about to possess the land. There should be a great revival. Let us read and study the Book of Deuteronomy. Very, very important in time. Mga kauturan, karon ko lang natalupangdan. Ang ka-importante kag ang ka-precious sang libro sang Deuteronomio. Kabay pa mga kauturan nga will be excited because this is just the preamble, this is just the introduction of our study of the book of Deuteronomy. We will be knowing some more. Pero kanami mga kauturan, nga bisan sa introduction pa lang, we are excited that Moses tried to emphasize, gin-emphasize siya sa mga bag-ong tubo nga magasulod na sa ginerian that God is love, that despite nahulog ang katawan, ara gyapon ginbalik sila ang aton responsibilidad as children of God, and we have to live a life godly before God and before our fellow men. Kag ang katapusan nga theme sa aton nga leksyon sa sini nga semana nga bisan kita katawan sa Ginoo, may panahon gid nga kun kita magsipak sa iya, magsupak sa iya, iya kita gamay lapdusan, iya kita hanuton man para nga magbalik kita kay palangga kita sang Ginoo. Pastor Vic, can you please close our meeting? Nagadugo kita sa pagpangamuyo. Sa imo Ginoo, nagapasalamat kami kag ginadayon namon ang imo ngalan bangod sang higayon nga kami nakatuon liwat sa imo nga mga pulong. Ginuluyag namon ilang langit ng puluyan nga ginandam nimo sa amon. Yari kami sa San Transmission Ginoo nga sa diin. We're about to possess that land, O Lord. Yes, Lord. And we pray, Father in heaven, kabay pa, ang balang Espiritu magaupod sa amon samtang kami magatuon sining libro sa Deuteronomy kay tama ini ka importante para sa amon Ginoo. Bless all of us, Lord, as we continue to serve you. In Jesus' name we pray. Amen.